Sa number 3, Negros Oriental ang hindi na mag-require sang S-Pass sa pagsulod sa ilang probinsya. Sa NIGSA advisory sa Provincial Interagency Task Force, hindi na kinahanglan pa magpakita sang S-Pass ang mga travelers nga magasulod sa Negros Oriental. Nagapabilin nga requirement na lang sang probinsya amo ang negative RT-PCR test result nga valid for 72 hours para sa mga unvaccinated travelers. Para naman sa fully vaccinated travelers, negative nga antigen test nga valid for 48 hours amo na lang ang kinahanglanon nga iupod sa ilang vaccination card. Magaparayo naman sa gihapon ang hugot nga pagbantay sa probinsya sa mga borders, ilabi nga naka-alert level 4 karon ang Negros Oriental.